Sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling inulo ko, naibaluan ko nga taas, nagali akong blood pressure. Painong panimisis ng D3 Bio, 3 ka bisis sa isa kadlaw. 1 month lang nakuha ng lingin sa ulo ko. Nagdubo na akong blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500. Naganda mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami na kapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX 500. Masami ka pala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa matasi nga pagtigulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. May DC ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang may DC ang alkaline nga vitamin C. Isang magsulay pa ko sang ulan. Gigid yan ako ginadutlan sang balatian. May DC. Mabaka sa mga butika. May DC ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa no ang may DC. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week namin gid ang akong nga pamina. Salamat sa may DC. May DC. Mabaka sa mga butika. Kasakit ang tiyan? Max4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan? Max4 Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas ang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Clinica Max4 Biotics. Masakit mangihi? Mag-Spore Biotics ka! Basi UTI na ina, mag-Spore Biotics na! May good bacteria nga nagatap na sa mga kagaw nga nagatugas ang pabalik-balik ni UTI. Ang fortified nga probiotics, Clinica Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Igor sang Pilar Capis. Wala gid uyon magpangapi apang naganyat ako sang akon utod na mag-inom sang DTX Coffee Mix. Manamit gid man kag healthy sa lawas. Mangod na patsagan ko nga napawang akon panulukan. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akon ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Kampiyon sa balita. Kampiyon sa drama. Kampiyon sa musika. Kampiyon sa komentaryo. Kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, oras dulong sang Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Ang healthy nga kape, las 4:38 na sa kaagahon. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ga, bugtaw na. Ga, bugtaw na bala. Hindi ka magbugtaw. May imo kagid karon sa akon. Bugtaw na!
Ojero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Good morning, Pilipinas! Maayong aga! Welcome sa Balitang K5 sa umaga! Martes, Hulyo 2, 2024. Nagtupa ang pagpanalithi sa syudad sang Iloilo. Mabasa ang dalan. Slippery when wet. Sa mga driver nga nagamaneho subong, samtang nagapamati diri sa K5 News FM. Hinay-hinay lang ha, kay madanlog ang dalan. Blessed morning sa tanan. Nagapamati sa K5 News FM Iloilo, K3 FM Liganes, Kalinog, Cagmiagaw, Short FM Dumangas, Filipinos abroad, Ilonggos abroad. Nagalantaw sa live streaming sang K5 News FM Iloilo sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Makitaan man kita. Palihog na like, share kag tag sa aton programa Balitang K5 sa umaga. Bango na, madmad na! It's prayer setamol time na! This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios. Magkalipay kag magkasadya, Sir Sherwin Marco, Sir Pipito Isit Bridge, Ma'am Aurora Cirudo Sinyeres, nagauran Ma'am Aw-Aw sa Naslopototan. Namin yung kagahon kay malamig. Kadungan sa malamig nga panahon, subong nga kagahon, nami gilini magpainit-init sang imo nga surok-surok. Magpangape sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Tatay Esra Swede, Mami Cynthia, kay Mami Hasmin Lacurom Rimorin, dira sa distrito sang Molo, natimpla nyo na ang DTX Coffee Mix nyo. Sir Alejandro Rapista, kay Sir Michael Blases Ellis, kay Sir Federico Conde, natumar nyo na ang D3 Bayon nyo. Sir Butch Aliperio, Sir Butch, sa Tikod Lapas kay Ma'am Winifreda Sarmiento, Sir Rogen Alimane. Sir Rogen Alimane, good morning. Palihog na like, share kag tag sa aton video Balitang K5 sa umaga. The Lord is a safe place for the oppressed, a safe place in difficult times. Those who know your name trust you because you have not abandoned any who seek you, Lord. Ginoo, ikaw ang dalangpan sang mga ginapigos sa tion sang kalisod. Nagasalig sa imo ang mga tawo nga nakakilala sa imo, kay sila nga mga nagadangop sa imo, wala mo ginasikway. Psalms chapter 9 verses 9 and 10. Blessed morning kay Ma'am Precious Jocares, Papa Joke Jocares, Sir Papa Joke, happy birthday sir! Sa Bulilaw, Dumangas, Iloilo, the Lord bless you and keep you. Greetings from Ma'am Precious Jocares, kagalin man diri sa K5 News FM. Na tumar mo na Sir Papa Joke ang imo nga D3 Bayo. Sir Benji Asturias, Sir Benj, prayer si tamol na Sir Benji. Mami Buday Abelieto, kay Ma'am Jennifer Erebete, kay Mami Horten Gallego Braga, Sir Ariel Agustino, kay nanay niya kag tatay niya sa Agsirab Lambunaw, kay Paket Agustino, from Ariel Agustino sang Bulilaw, Mandurriao, kay Sir Ethan James Sarmiento. Sir Ethan, naka-prayer si tamol na ikaw, sir. Mighty C na ha, Mighty C. Sa mga gahingo-ingo, balag ka ginatrangkaso, tumar na sa Mighty C. Alkaline nga vitamin C, nagapabakod sang immune system. Hindi gid magkumpiyansa, kay kambyo-kambyo ang panahon, damo subong ang nagahingo-ingo, kag damo ang ginatrangkaso.
para nga mabakod ang immune system, hindi kapag trangkasohon magtumar sang Mighty C, alkaline nga vitamin C. Bisan wala ka sang kinanaan bala Sir Sherwin Marco, kay Sir Pipito Isit Bridge Jr., kay Ma'am Ningning Ilumba, kay Ma'am Madeline Meparanom. Ma'am Madeline Meparanom sa Tuburan, Lambunaw. Ma'am Sir Abdul Jacol, Ma'am Precious Jocares, Ma'am Ningning Ilumba, Sir Bemboy. Bisan way ka sang kinanaan, pwede mo nga matumar ang Mighty C. Subong adlaw Martes, may free consultation sa Kalinog Branch sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sa Haro, Iloilo City Branch. Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo ang consultation days sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa Klinika Kalinog Branch, adlaw-adlaw. Sa Pasig, kada Lunes kag Huwebes. Sa Miag-aw, kada Domingo kag Martes. So subong adlaw Martes, may free consultation man sa Klinika Miag-aw Branch, Baybay Norte, Orbe Street, Miag-aw, Iloilo. Tanan nga taga Sur nga bahin, First District sang Iloilo, asas Antique, kadto kamo sa Klinika Miag-aw Branch sa Merkado. Kag mabakal ninyo dira ang inyong mga food supplement effective D3 Bio DTX 500 para nga hindi magtaas ang imong blood pressure. Ikaw sa cancer kag diabetes kag aneurysm DTX 500. Las 4:45 sa kagahon. You are blessed, I am blessed, kay nakabugtaw naman kita. Every morning is a blessing, every gising is a blessing. Ang Diyos pareho sa isa ka manugbantay sang karnero. Ikaw Ginoo, amo ang akon manugbantay, gani hindi ako pagkulangon. The Lord is my shepherd, I shall not want. Nami ang promise ni Jesus, Ma'am Madeline Meparanom, no? Ma'am Precious Jocares, Ma'am Emia Venus, kay Ma'am Aw Sirudo Senyeres, Ma'am Christine Buhat Gardose, kay Ma'am Josephine Florendo Diaz, Ma'am Josephine Gitse sa London, England, Sir Ray Gitse, kay Ma'am Asuncion Simbulas sa London, UK, nga siyang aton manogbantay. Bisan pa nga kon kaysa hindi ta mabatsagan ang iyang presensya, but His presence is constant with us. He is with us always. Aba niya, I am with you always. I am with you. Ala ko, kita kong inyong katuntuhan. Kakita ko man ang inyong mga kabudlayan. Hindi ta sa makita. Amo na nga kung simbaho naton sa we are worshiping Him in spirit. Why saya malansang dyan sa dingding kahoy nga ginkurba? Organi simento nga ginhurma? O dyan sa okas, dingding nayabukan din. Istoryahon mo, way mangga sabat. Hindi ni samong Diyos. Hindi ni sang semento da sa plaza, haro ha. Hindi, this is not to offend you. Pero hindi na siya, patay na siya, semento na siya. Kinalakta na siya sang salsalon kag baras. Kinforma lang. Mayor Treñas, abi kakasan a mayor ka, you're just inviting calamity da. Dapat ka mangin neutral ng plaza. Hindi nyo pagbutangan ka mga tao-tao nga patay. Never worship any idols before me. At hagdagi na mayor. Kag hindi na pagkonsentib la mayor ining mga lupad-lupad nga lain-laing color. Pride. Nung pride man. Duha lang ang tao nga ginatugas ang Diyos. Lalaki kag babayi, period. Hindi nyo ko pagkontrahon, pero I am just telling the truth. Hindi ta kamo kontra. Ang agi kag tumboy, hindi ko kontra, kundi ang espiritu ng ara sa inyo. Ang espiritu sang Sodome, dumduman nyo lang ang Sodom kag Gomora. Damo na kalamidad, way kamo nag-notice nga permila may sunog di Sililo. Kaluluoy lang tong taga Maria Cristina, haro. Hindi nyo ko kontra, mabaka mo patyon kundi yung radyo ko ano datay Ted Awero Francia man. Exodus 20, never worship idols before me. God created man and woman in His image. Go ye and multiply. Paano mag-multiply ang duha ka lalaki kung naghuli naman no sila ma-ispadahay? Kung babae no sila magabutay mimilok? Things like that. Kag hindi ta pag-twist ang kasuguan sang Dios. Hindi ta pagpakigon bala. Galing kay sobong yan, nagbalingag na giniyang bisan pa gani ang pila ka mga opisyal sang gobyerno. Pila yung paboran ning mga pride gani. Fried chicken guro Kagining
Divorce ni mga same-sex marriage, tinunto. Alas 4:49 sa kagahon, hindi ka mo mangakig sa ako na. Ako'y prangka niya nga nagambali sa inyo kung hindi nyo kamauyunan ng pandaran nyo lang yapon radyo nyo. Importante, tomar ka mo D3 Bayo kag may TC. I have to be frank, dere Ma'am Christine Buhat Gardose, Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Marisa Junora Panisales. Prangka nga sugilano na sa agad, dere ka pa cutie-cutie nga. Marisa Junora Panisales, good morning. Ma'am Jonas Aldo, Vincent Lawrence sa Teten Store, Arlene Consomo sa Saudi Arabia, kay Kapitan Joy Gulmatico, Pamilya Adorador ka Consomo sa Astorga, Badjangan, Iloilo. The Lord will defeat your enemies before you. They will march out together against you, but scatter before you in 7 directions. Ipapierdes ang Ginoo sa inyo ang mga kaaway nga magsalakay sa inyo. Tingob sila nga magsalakay sa inyo, pero lapta sila nga magpalagyo sa inyo. Ang Diyos or the Lord will defeat your enemies before you. They will march out together against you, but scatter before you in 7 directions. Kay Sir Arvilo Tumbora Pista nagkadlaw. Kung nagtinong ka mo, I'm just telling the truth. The truth will set us free. Alas 4:50 sa kagahon, oras dulong sang DTX Beauty Soap. The curse of God be upon anyone who makes and worships an idol, even in secret, whether carved of wood or made from molten metal, for these handmade gods are hated by the Lord, and all the people shall reply, Amen. Baka malauton ang tawo nga maghimo sang bisan ano nga mga Diyos nga hinimo halin sa bato o kon saway kag simbahon ini bisan sa sikreto. Kay ini nga mga Diyos hinimo lang sang tawo kinakaugtan sang Ginoo. Masabat dayon ang tanan nga tawo. Amen. Deuteronomy chapter 27 verse 15. I said it and I said my piece. That's all. The curse of God be upon anyone who makes and worships an idol, even in secret, whether carved of wood or made from molten metal, for these handmade gods are hated by the Lord, and all the people shall reply, Amen. Why na kamo nag-amen drao, Sir Warner Biboso? Sir Warner, good morning, sir. Last 4:52 sa kagahon, oras dulong sang Pre-Bio Coffee. Subong adlaw may price increase sa petroleum products. Masaka naman ang presyo sang gasolina sa lape hasta 80 sentimos kada litro. Ang crudo 30 centavos tubtob 60 centavos per liter. Kag ang kerosene 20 centavos tubtob 40 centavos per liter. Ang price increase sa petroleum products sa lasay subong aga. Kag masaka man ang liquefied petroleum gas products, ang LPG, masaka sa mga July by 6 pesos per 11 kilogram nga tangke. Ang Solane kag Petron 55 centavos per kilogram or 6 pesos kada 11 kilogramo nga cylinder. Alin sa 920 pesos manginuan ng tubtob 1,100 pesos per tank ang range sa LPG. Di ko na lang alang ang budget mo sa LPG kundi gamit ka lang anay o-ring yan. Para-paraan malang na mo. Girly sa Larosan, Sanoy, Fatima, good morning. Galibog man ulo naton kay paano kaslon na ang lalaki kag babaye. Correct Sir Gino. Ang inakasalang ya lalaki kag babaye. Go ye and multiply. Ang babaye may matres. Ang lalaki may itlog. Sperm cell kag egg cell. Di kon meet na gani ina, Ma'am Maribel Visitason, Sir Larry Praso, kundi may kabuhi na nga matuga. Amo na nakasimple That's all. Why na sang dapat nang i-twist na kag i-justify pa?
This is my freedom. This is my life. Why kalabot, Ted? Why manggani labot? I'm just telling the truth. Someday, you will realize. Subong hindi mo pa ni hindi mo pa mahangpan. Sorry, makamarasmas kagid. Zia Kimba Anotado. Good morning, ma'am, sa Saudi. Pamilya Tabarnilla kag Anotado sa Santo Rosario, Anilaw, Iloilo. Las 4:54. Salamat sa pulong sang Dios nga imo ginapaambit sa amon. God bless. Yes sir, Gino sa Magaysay, to God be the glory. Si Jesus layang dapat dayawon di. Hindi nyo takon pag dayawon ha. Pangabay, giko kaninyo, hindi nyo takon pag tawgon di nga idol. Amo na nga kahapon, naman ni Jenjen, naman niya, Ted. Sunod ka bala ka namon sa Pasi. Bako, hindi ko natakan ako, Sir Paul, Sir Noriel. Mabang, ay, ikaw galisitin. Kapamati, kami mo. Idol ka ginamon, idol ka ginamon. I'm sick and tired sa sinang nga bagay. Novian Bahade! Novian Bahade! Good morning, abal niya tsaktogid. Am I correct? Am I talking with the sense here? So, bakal kamo sa mga LPJ may saka. Si Bobot! Pangitanyos Bobot! Rodolfo Chavez de la Rosa. May ginsugo to nga duwa katawo. Kahit tuan ang pamilya kay tawa niya kuno ka kwarta. Tinunto ito. Ato bangang imo nga kaso Bobot. Sagagok panago dyan. Ang kamaturan masakit sa dulunggan. Yes, kani Ma'am Ningning matingil just drunggan. Pero prangka ko yung masugi di sa inyo. Kay palangga ta kamo. In reality, love ta kamo mo. Hindi ko gusto nga idingot sa inyo ang kamaturan. Kada okay lang kita bala. Las 4:56 na sa Kagahon, Philippine Standard Time. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Headlines. Sa mga headline, ginadulong sang Mighty C, Kagwan Kalamansi Juice Powder. Headlines. Anay DOTC officials nga kabahin sang cellphone scandal sa segundo distrito sang Iloilo, ginpamatmatan sang korte nga mapriso. Headlines. Wanted nga si Apollo Carion Kibuloy, ginpanogyanan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga magpanago sang todo. Abal niya, Brad, panago kay Brad. Kag Fort San Pedro ipasarado. Las 4:56, hold on. Pagbalik ta ang aton nga mga balita kag early morning devotionals. Magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita. Ako si Presidente Nesa, taga-Manggan nga tao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, tistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, Mighty Silicon, DTX Copinex. Dako din akong pasalamat sa siningang produkto na nakabulig din sa akon sing dako sa akong balatian. Ako si Yesenia Castro, taga-dawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo. Sa D3 North FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis nila ang DTX 500 Bali Medicine kag DTX Copinex. Sabi nagpasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Miloy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw kung nga ginabagyan. Salamat din. Salamat ni Madamo. Ako gali si Cynthia Lapardo, taga-Pangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM
kag Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Romel O. Permigil ako nagabakal sa inya mga produkto kay may namulig gid sa akon balatian sa mga wala pa makatumartis. Tingin ninyo na ang DTX 500 T3 Bio Mighty C kag DTX Coffee Mix. Salamat gid. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may TC para aron mo apti ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, muntiktado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may TC. Pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Oras la 5:02 sa kagahon, oras sulong sang DTX Coffee Mix. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed morning kay Ma'am Jelen Joy Basco Balaan. Ma'am Jelen Joy Basco Balaan, kay Ma'am Ludi Gulilaw sa Bro Mars Place, kay Sir Romar Datoon, kay Sir Apa sa dira sa Ungkaharo, kay Ma'am Maribel Visitason, Sir Larry Praso, kay Sir Greggy Praso, and Sir Louis Praso sang Light of Glory Taxi, K5 Taxi Patrollers, blessed morning, Sir Benji Asturias, Sir Fred Pasgala, and kay Ma'am Denden sa Kuwait, nambalya mamati siya na, and please magtulog. Yes ma'am, importante gid. Mamati kita sang pulong ni Jesus. Kay Sir Noel Goles, kay Ma'am Erlina Tilarma Goles, sa Quintin Salazaro sa Telecom Compound, Kapangapena, DTX Coffee Mix. Nagaulan diri sa syudad sang Iloilo sa sining oras. Namin nga samtang nga madulumpang palibot bala. Sugulan tang adlaw pagi sa pagpangamuyo. Kay Ma'am Remy Bilhira, kay Sir Eddie Bilhira, kay Ma'am Ruby sa Patag Barotac Nuevo. Sulod na sa War Room. Let us pause and let us pray. Do not underestimate the power of prayer. Ma'am Denden sa Kuwait, kay Ma'am Erlina Tilarma Goles, kay Ma'am Christine Buhat Gardose, mga seafarer, Ilonggo abroad, Filipinos abroad. You need Jesus. Ano man nakadamo ang kwartang nga ginakaka mo da kada bulan? By emptiness, ang word of God ng hambal, what shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul?
Anhon mo man ang manggad diri sa kalibutan. Kung madula man lang ang imo nga kalag, kung ikaw ang magtaliwan. Gani isa sining nga aga, mga muyo kita. Because time spent in prayer is never wasted. Come, Holy Spirit, fall on me now. Milagroso, mapilisensyahon, buhi nga Dios sa langit kag duta, Almighty Jesus. Your name is power. Your name is life. Your name is healing. Your name is breakthrough. We worship you. We honor you. We thank you, Lord, for preserving our lives. Salamat sang bagong adlaw, Lord, para kay Ma'am Denden, kay Ma'am I grow to love you more. Zia Kimba Anotado, kay Ma'am Mary Morales, abroad, manugtulog pa lang sila. Salamat, kid, for your protection, for your safety sa amon tanan. Thank you for the gift of life. Lord, sorry for all my sins. Kung Lord ang spiritual pride sa amon, kung ang self-righteousness sa amon, we are not worthy before you. Ikaw lang gid ang perfect na Diyos. And we worship you, we thank you, we bring back all thanksgiving and praises to you. Thank you for this brand new morning, Lord. Thank you for the strength nga gihatag mo sa amon, sa pamilya, sa trabaho, sa negosyo, sa mga abyan. Mga abyan na mo, Lord, nga secretly nagapangamuyo para sa amon, nga safety, sa amon nga health, kaga sa amon nga kayuhan. Bless them also. Lord, sa sining aga, as we worship you, ginadeclare namon nga ikaw lang gid ang Diyos sa bugos sa kalibutan. You are the only way, the truth, and the life. Your word says sa John 14, kag sa 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray, seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sins, and heal their land. Gani Ma'am Maria Ruby Colombre Saneo, Ma'am Maricel Baluro Kasiple, tanan kita. Magyaob kita kay Jesus. Kay Sir Noel Goles, kay Ma'am Janice Goles, kay Sir Alvin, batunan ninyo si Jesus. Ang importante aton kalawasan, because God will be coming anytime. Kita mo ning mga nagkakalanabo subong, may gira, may balatian, may kalamidad, may krimen, may garot. And these are the signs of the times. Ma'am Denden, gani isa siningaga mga muyo kita. Tawga ngalan ni Jesus. His name is Jesus. No other name can save the world, can save you, can heal you. Only the name of Jesus. In Jesus' name, demons flee. In Jesus' name, demons flee. Imit lang ini pangamuyo, Lord. Nagasurrender ko sa imo. Patawara ako sa akon mga sala. Ginabaton ko ikaw nga akon Dios. Manuluwas, doktor sa akon kabuhi. I need your wisdom, I need your touch, I need your miracles. Isulat akon ngalan sa libro sa kabuhi. Bag-uha ko, Lord. Intervene ka sa akon sitwasyon. Buligi ako sa akon problema. This is my prayer. In Jesus' name, Amen. Lord, I release healing to those who are sick. May cancer, diabetes, ang mga ginadialysis, ang may bone cancer, may bone problem, tanan niya klase ang cancer, get out of that body right now sa tanan niya mga pasyente sa mga ospital diri sa syudad sang Iloilo, sa probinsya, bugos ng Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. In the name of Jesus, be healed. Ang may depression, nervous breakdown, balatian, bedridden, rise up in the name of Jesus. Safety sa mga biyay sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Bless mo, Lord, ang Short FM Dumangas. Salamat na ginagamit mo sila as instrument of preaching your word. Dira, Lord, sa Dumangas kag palibot ng mga banwa, ang Short FM Dumangas, K3 FM Yagaw, Kalinog kag Liganes, ang K5 News FM. I speak blessings kay Dr. Ramel Itanguy. I pray for a supernatural increase sa finances ni Doc kag sang K5 sang klinika. Gamitang tanan nga food supplements as instruments of your healing. I speak life kay Ma'am Janice Posing, kay Ma'am Yason Pineda, kag ang tanan gilod nga pamati sa siningaga. Lord, keep us safe. Ipahila kami, Lord, sa balatian, disgrasya, kamatayon, unforeseen dangers. We speak blessings kay Sir Papa Joke Jucares sa birthday subong adlaw. I speak fullness of life and health kay sa tanan gilod nga naga-birthday subong halin sa kabataan, asa sa katigulangan. Cover and seal us with your precious blood sa sining adlaw. Convict and transform us with your word. Ang kada isa, Lord, kapamati subong aga, bless them and be with them, Lord. Please provide for all their needs. Salamat sang hanging amon maklo sang libre, salamat sa protection sang safety. And we declare Psalms 23 that you are our shepherd. Ang kada panimalay kapamati subong, bless them. I speak peace
peace, I speak Jesus, I speak harmony. This is our prayer in the mighty name of Jesus. To God be the glory. Amen, amen, amen. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Because the Lord your God is the God of all gods and the Lord of all lords, the great, mighty, and awesome God who doesn't play favorites and doesn't take bribes. Kaya ang Ginoo nga inyo Dios, amo ang Dios sang mga Dios, kag Ginoo sang mga Ginoo. Gamhanan siya kag makatilingala nga Dios. Wala siya sa ingmay ginapasulabi, kag wala siya nagabaton sang lagay. Deuteronomy chapter 10 verse 17. I'm reaching for you. Revere the Lord your God, serve Him, cling to Him, swear by His name alone. He is your praise and He is your God, the one who performed these great and awesome acts that you witnessed with your very own eyes. Tahuran ninyo ang Ginoo nga inyo Dios, kag alagaran ninyo siya. Magpabilin kamo sa iya, kag magsumpa kamo sa iya lang ngalan. Dayawan ninyo siya, kay siya ang inyo Dios, nga naghimo sang gamhanan, kag makatilingala nga mga butang nga inyo mismo nakita. Deuteronomy chapter 10 verses 20 and 21. Spirit, follow me now. Pero bulahan ang tawo nga nagasalig sa akon, ngang iya paglaom ara lang sa akon. Happy are those who trust in the Lord, who rely on the Lord. Happy are those who trust in the Lord, who rely on the Lord. Jeremiah chapter 17 verse 7. Ang tawo nga nagahalong sa iyang mga ginahambal makalikaw sa gamo. Ang tawo nga nagahalong sa iyang mga ginahambal makalikaw sa gamo. Those who guard their mouths and their tongues guard themselves from trouble. Proverbs chapter 21 verse 23. Hulubaton 21 versikulo 23. This is the word of God. Worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, follow me now. Lord, I declare healing kay Tita Nida Baez Berhamin sa Rojas City, Manong Rene Kirubin Verdejo, kay Sir Ontoy Pingason, Sir Larry Laloy Boris, Ma'am Raquel Antonio, Ma'am Jane Posing. You're captivating. Ang mga na-paralyzed, Lord, I declare healing. I speak blessings kay Sir Ronel Tabarnilla Puelong, sang Barangay Santo Rosario, Anilaw, Iloilo. God bless ay birthday sa buong adlaw. Sir Efrain Saho, Sir Efrain Saho, Ma'am Erlina Telar Magoles, Ma'am Jonas Saldo. Lord, ang kada isagig ka pamati sa buong Lord, i-bless mo sila. Wala ka sang liwasan, wala ka sang lapawan sa imong grasya. I speak blessings kay Pastor Warren Aragona, Mama Angie, and the family, Millones family, Verdejo family, Abasak, Baez, Berhamin family, Dongines family, Marborca, Sir Jojo Lawson, Villegas family, Lubugin family, Kagarsilila family sa Sambagharo. Tanan gilod nga pamilya, tanan giga pamati subong bless them.
Keep on praying. Nothing Deposito sa pangamuyo. Lord, ipahali kami Lord sa linog, sa sunog, disgrasya, balatian. Ang mga rider, ipahali sa mga disgrasya, ang mga seafarer, Ilonggos abroad, Filipinos abroad. God takes all the glory and Christ is exalted. May milagros ang healing, paliog message diri sa inya sa aton ha. Mga answered prayers bala para nga mag-inspire pagid sa aton tanan sa pagbadayon sa pagpangamuyo. God bless K5. I declare open heaven sa kada isa. Healing for Papa Kadoy ni Ma'am Weni Sarmiento. where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Heal our hurts, our past, our regrets, Lord. Heal our addictions and bad habits, old habits and strongholds na nagagapo sa amon, Lord. We speak deliverance and the freedom in the name of Jesus. Spirit and in truth. Mga tricycle driver, God bless. Tricycle driver, jeepney driver, talangking driver, halong kamo mga construction worker. Oras, 5:15 sa aga. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Sa detalye na sang mga balita, may drug suspektong ginapayag nagbato sa mga pulis sa Mina. Di basta magbato ka sa pulis, anong abtan mo ko ni tingkaya ka? Patay gino. Report ni K5 Aaron Refuyo. Ang balita ginadulong sang Mighty C. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 ginakabig nga depensa sa kaugalingon ng ginihimo sa nga kapulisan matapos nga ginapatihan nagbato ang subject sa ginkasang drug bypass operation dira sa may barangay Badyangan, Mina, Iloilo kahapon sang Hulyo 1. Sunod kay Police Captain Glenn Suliman, officer in charge sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6, nga ti nagapasalamat siya nga wala sa napilasan o kung nagtaliwan sa iyang kapulisan kag siyempre K5 Ted iyaman king kasubo ang nadangtan sang subject. Gan pahayag pa siya ni K5 Ted nga hindi man tani matabo sa subject nga magtaliwan kung wala lamang siya K5 Ted nagbato bangod ang upod sini ang wala man sang minalain nga natabo K5 Ted tungod ini ang nagkooperado sa kapulisan. Kabig ta sir sa side sang tropa ta depensa natabo. Yes sir, initial depensa talaga natabo. Kaya kung kita niyo man kung wala lang man resistance, safe man ang kita mong isaya ko pod wala yaman niya man. Matandaan kay 5 Ted, ang target amo si Alni Talamor, 41 anyos sang barangay Hanipaan Central Cabatuan, kag upod si Diuri Liso, 48 anyos sang barangay Badyangan Mina. Dugang pa kay 5 Ted nga naka-recover sila ang kapulisan sang balor 4.9 million pesos sang suspected shabu. Kagini nga balita kay 5 Ted ang ginadulong gid sing kaalwan sang DTX Coffee Mix. Maramit kapihon subong K5 Ted perfect man sa ato niya makuturan nga may mga diabetes kag syempre sa gusto nga magpaniwang magpa-sexy no kag gusto iti-detoxify ang toxin sila mga karabasan inom gid sila sa DTX Coffee Mix. Gani nakakapi ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. 5:17, gusto mo nga mag-ayo, magtumar na D3 Bayo. Ang D3 Bayo, Ma'am Ludi Gulilaw, kay Ma'am Lilibeth Daria Castellano Cerilia, Ma'am Lilibeth Daria Castellano Cerilia, Ma'am Jonas Saldo, Ma'am Jelen Joy Basco Balaan, Ma'am Erlina Telerma Goles, kay Sir Noel Goles. Ang D3 Bayo nagatunaw ini sang fatty liver kag kidney stones. Kag kung gusto mo nga magniwang, magtumar D3 Bayo. Kay ang D3 Bayo, dira sa First Restaurant, kay Sir Eric Centino, kay Ma'am Christy Rivera, kay Sir Eddie, sa Acacia Eatery. Ang D3 Bayo, Ma'am Antonina Manaay, may leptin ini siya. Nga gina-release kung magtumar ka, feel full hormone. Nga nagakontrol sang imong appetite or gana sa pagkaon, Ma'am Anali Bahade. So magtumar na sang D3 Bayo. 5:18, sector report ni K5 Karen. Ato ba lang si Francisco Baloes? Sika, Tonyeng Blato nga commander ka NPA kung ninadakpan to sa Maayon Kapes. Manigosante ka mga politiko sa Kapes kag Iloilo. Pero miglit nga ginakilkilan po sang suspeko.
Suno sa Philippine Army, report ni K5 Karen Badilla ginadulong sang DTX 500. K5 News FM. Kampiyon Report. Kaki 5 Ted masami nga ginakilkilan ni Francisco alias Tonying Baluis ang mga negosyante kag politiko sa probinsya sang Capiz kag diri sa aton sa Iloilo. Ini ang pahayag sang 3rd Infantry Division kasunod sa pagkaaresto sang 12 kag 82nd Infantry Battalion kaupod ang maayon kag Kwartero Municipal Police Stations kay Baluis sadtong Hunyo 25. Nahibaluan nga naangot si Baluis sa pagpangsunog sa mga construction equipment, pag-recruit sa mga lamharon nga magsulod sa makawala nga grupo kag pag-terrorize sa komunidad kay 5 Ted no dito sa Tapaz kag dumalag sa Capiz subong man diri sa Kalinog kag sa Bingawan. Samtang ginabiktima man ni Baluis ang mga mangunguma kag ang mga low-income civilians. Nahibaluan nga ang natungdan high-ranking leader kag notorious extortionist sang Communist Terrorist Group o kon CTG deriya sa isla sang Panay kay 5 Ted. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, ang healthy coffee nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients ni kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ma'am Lodi Gulilaw, naka D3 ba yun na ikaw? Kay Sir Ali Caballes, kay Ma'am Jerilyn Hisugan Caballes. Sir Boots Aliperio. D3 ba yun na kag may tisi ha? So mga adlaw may free consultation sa klinika Miag-Aw Branch, Baybay Norte or B Street Miag-Aw, sa Kalinog Branch kag Haro Iloilo City Branch. Ingalitin ninyo kay libre ang consultation. Belia Sayo, good morning. Kay Inos Caballo, Roger Moore, kag Bitoda Balang-Balang. Grabe ngalan nila no? Si Enos Caballo, Roger Moore, kag Bitoda dira ni sa kuno sa may dinggan ni sila daw Rebalor sa Mandurriao. Bitoda Bulilaw no, sa Bulilaw. Si Bitoda Balang-Balang. Amin nyo nga ngalan, mahayo nyo no, Balang-Balang. Alex Sasabo, good morning kagawad. Kay Ma'am Raquel Gubatanga. Baylos ang US dollar sa Philippine peso, 58 pesos and 66 centavos. Ang euro, 63 pesos and 10 centavos. Ang Bahraini dinar, 156 pesos and 30 centavos. Ang Singaporean dollar, Mami Ason Pineda. Kay Ma'am Bikbik Branya Talaron. Ay Ma'am Indi Catalan Cadete, 43 pesos and 28 centavos. Ang Qatari Rial, Ma'am Rhea Kanya, 16 pesos and 13 centavos. Omani Rial, Ma'am Rems Vintage, 152 pesos and 86 centavos. Alas 5:22 sa kagahon. Aling balita dumduman nyo sa una, sang 2005, may controversy nga nag-uyog sa 2nd District ng Iloilo sa liderato pasadto ni the late Congressman Augusto Buboy Siuko. Ato balang cellphone skandal. Naging pang purchase, pamakal nga cellphone sa idalom sang Department of Transportation and Communications. Napagwa na sang verdict ang korte kaga mga anay transport officials nga na-involved sa PDAF scam ining kaniblaning PDAF ka ginabaton bla mga pondo nga halin sa gobyerno ginhatag sa mga congressman, mga senador. Gindagdagan na sang 6 ka tuig nga imprisonment bangod sa pagbakal sang peke nga mga cellphone. Maging bakal sila sa papel, lang sa papel. Ma'am Lodi Gulilaw, kay Sir Toto Gals, kay Sir Romar Datoon, kay Sir Michael Villarin, kay Sir Lawrence John Morales, no? Kay Ma'am Glory Blanco Cero Nagalyo. Sa papel lang, nga may bakal sila nga cellphone. Ari-ari guilty of violating sang anti-graft and corrupt practices ang anay officials sa Department of Transportation and Communications,
ang DOTC directors Elmer Soneja, Venancio Santidad, Ildefonso Patdo Jr., kag Rebecca Kakatikan. Guilty man kag gindagdagan nga mapreso sang 6 ka tuig si DOTC legal officer, abogado, Attorney Jeronimo Quintos, kag ang negosyante nga si Domingo Samuel Jonathan Nang, businessman Domingo Samuel Jonathan Nang, Republic Act 2019, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. And sentensyahan sila sang 6 katuig, tubtob na 10 katuig nga pagkapriso on top of being perpetually disqualified from holding public office. Kasuhan na sila, kag disqualified sila, hindi na sila pwede nga makapadalagan or makapapili sa posisyon or mga empleyo sa gobyerno. Hasta ni, no? Nagpahuway naman to si the late Congressman Buboy Siuco, pero ang controversy, naglupok ini dira sa segundo distrito. Ato ba lang palagtag ko no cellphone, pero actually way man cellphone. So, ang ginhambal lang nga, your sin will find you out. Na 5:25 sa aga, may 4 ka mga tao to na dakpan sa gambling. Kag may mga loose firearms man, kampanya gyapon sa pulis. Report ni Erika Anarna. K5 News FM. Kampiyon Report. Rika, go! Ka-K5 TED, arestado ang 4 ka mga taho bangod sa illegal gambling, kag isa naman ang nadakpan bangod sa loose firearms ang Domingong adlaw, Hunyo 30, 2024. Kag naglabot sa 790 ang nakuha nga kwarta sa mga kapulisan sa duwa ka operasyon batok sa illegal gambling. Samtang isa naman ang arestado kag 3 nagsungka sa isa ka operasyon batok sa loose firearms. Ka-K5 TED, ini ang nalista sa daily accomplishments ng Police Regional Office 6 sa nagkalain-lain nga mga units sa Riyon 6. Gikan diri sa PRO 6, ini si Ka-K5 Erika Anarna. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Erika Anarna. Las 5:26 na. Pailo subong sang Jordanian dinar sa Philippine peso, 83 pesos and 77 centavos. Ang Saudi Riyal kay Ma'am Rose Agramon, 15 pesos and 64 centavos. Ang Kuwaiti dinar, 192 pesos and 10 centavos. Ang Canadian dollar, Ma'am Ella Tabang kay Sir Roland Tabang, 42 pesos and 90 centavos. Ang Bahraini dinar, 156 pesos and 30 centavos. Ma'am Elsa di Ma'am Feliz Arnaez kay Sir Noel. Ma'am Elsa, teka pre-set amol doon ka mo. Ang DTX coffee mix nyo na timpla nyo doon. Always good nga present si Noel Gapamati, ang bali ni Ma'am Elsa. Sir Noel, salamat ha. Diyan sa poblasyon D, Duanyas, Iloilo. Si Ma'am Nancy Balatayo, kadaaga Gapamati man. Si Ma'am Nelia Regala. Ma'am Nelia Regala sa Hibaw Ansur Mandurriao. Kadaaga ginagaupod gid sa aton nga early morning devotionals. To God be the glory. Kay Sir Ken Shine Llorca, Gapamati sa Balantang Haro, Iloilo City. Ang Solid Waste Management Project sa Lemery, mayara na sang pondong gaginpain sang ang Iloilo Provincial Government. Report ni K5 Alex, ang balita ginadulong sang DTX Coffee Mix. K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 dad ginpondohan sang Iloilo Provincial Government ang Solid Waste Management Project sa Banwasang Lemery. Ang nasabit nga proyekto ang nagabalor sang 3 million pesos sa din ini ang gamiton agud nga ipatukod sang multipurpose hall sa Eco Solid Waste Management Park sa Sitio Paso, Barangay Velasco sa Banwasang Lemery. Ang pag-turnover sang budget ang personal nga gintambungan ni Maylene Sube, ang Municipal Treasurer, Hanan
Onsho, ang Menro designate, no, kay FEVTAD, kag si Ma'am Mitzi Peña Florida, ang Senior Environmental Management Specialist sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office sa Provincial Capital. Nahibaluan nga naghatag man si Iloilo Governor Arthur Dapser Jr. sang 50 million pesos nga financial support sa solid waste management project sang anom ka mga banwa nga ginlakipan sang maasin nga ginhatagan sang 10 million pesos haniway nga may 10 million pesos man, Banate nga may 6 million pesos, amo na ang Lemery nga may 3 million, kag Lambunaw Iloilo nga may 10 million, kag of course no ang Banwa sang Mina nga may ara sang 11 million pesos. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. Food supplement ug makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 5:29 sa aga, oras dulong sang DTX sa herbal oil, lavender kag lemon scent. Diri sa syudad sang Iloilo, ang distrito sang Arevalo ang may mataas nga kaso sang dengue. Diri sa syudad, 171 cases na nga analista sang City Health Office. Ang Arevalo may 56, Haro 2, 23 cases. Ang Lapas, 22, Molo, 21, sa Haro 1, 18, Mandurriao, Napulo, sa Santo Rosario City proper, 8, Tansa 8, kag sa Lapos may 5 ka mga kaso sang dengue. So dapat kang aton nga mindset, safety naton tanan. Kung ginatrang kaso ka na or ginahilanat ka nga malawig na, kadto na sa doktor. Kay basikon may dengue bla. Las 5:30 sa kaagahon. Good morning, Sir Heniken Estrella. Heniken Estrella sa Iman Company, King Fahad Medical Center. Good morning, Ted. Pa-pray man ko, birthday ko subong. God bless. Sir Heniken Estrella, batuna si Jesus, sir. And I will pray for you. Lord, I declare protection and safety for Sir Heniken Estrella. Nga sa Lord protected gid from all harm. Bless him and ang iyang trabaho sa Saudi Arabia. Las 5:30 na sa aga. K5 Bantay Mercado Update. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Pastor Bob! Exercise din, Pastor Bob! Tuwing umaga, upang Kay Sir Jose Marie Sosmeña sa nabitasan na pa, Sir Jose! Tumar na extend food supplement for men. tuwing umaga. Buklan, buklan, buklan! Barikuson, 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 barikuson. Goran, Goran! Oran gamay. Tini ka magsuray, manamo amo diyang oran nga maigo ka dyan, musdak ka mo. Tingod eh. Pero kung may D3 Bio ka, may DTX 500, kag may TC, di ko di protected ka. Ginubra ko kapon, sila ko na oranan ko. Oo. Kuha ko sa kalemon. Oo. Tapos gin-slice ko, tapos may luya. Oo. May 2 ka bilog nga ahos. Oo. In-blend ko. Oo. Tapos isa ka baso nga tubig nga gamay na nga mga taga 220 ml. Oo. Pag-blend ko tapos ginsara ko. Oo. Pag dugay-dugay, imnon ko. Miyad no? Aturangan ko ka D3 Bio. Oo. Man, lipong man. Yakon nga ni kapon, wala ko gina nga medyo na sore throat ko bla. Siko tonto ka nga sore throat ka sinabad ka wa. Ini mo ko gin D3 Bio ko. Kag mag-inom durog itubig. Sako panghi ko mo. Di mo na bla. Ang lawas ni kuan may sensor mo, may sensor. Kung nagabatsag nini, di mo na. Di parang bakod ay mo nga depensa, bala may gwardya ka na sa lawas mo may pader. Tumar ka na D3 Bio kay may TC. Mamangkot ka ano ining mga may TC, ni mga may DTX may bandrik kag D3 Bio nga sagad wakal ni Pransya kini Mosqueda man. Parang matagan ka mo kadto ka mo sa clinic outlets. Get out. Subong may free consultation kay Martes. Haro Iloilo City branch kag Kalinog. Sa Pasig kada Lunes kag Biyernes ag Webes. Pamangkot ka mo diyan sa doktor. Di ba? Di ang approach ni Doc Ramel kag sang klinika, hindi nang daw pahabog lang kundi specified bla. Pamangkot ka dok ti amo ni. Hindi nga tumar ka di kay nami ni. Do blind the following bla. Pero ari gid pinsin di ka may doktor gid sa Ralph. Yes. Di ba? Hey doktor, kagwan mambal kamo ano ginabatsyag nyo, amo nang iresita niya. Oo, kag ara da sa unay gid, kag libre ini ha. Kuan ka subong magpakonsulta ka mahal. Tapira subong? Ha? Tapira subong magpakonsulta?
Ate, nabuo mo subong 500. 500, di ba? Kung mong 500 mo, tikon, hawot-hawot mang imo kita ko ni, hindi ka na magpakonsulta. Ay, sa klinika, gin-design ni Dr. Ramil Uy nga libre. Hindi mo kita ang libre man. Nga, doktor, maglibre man, pero pagkasundad labo, yun naman. Ngani, inaya, ginalibre para sa tanan. Either manggalanon mar or imol, libre. O si Ma'am Erica Angel Gumayan Alcala, Ma'am Erica Angel Gumayan Alcala sa Kuwait, gapamati o, pamilya Alcala sa Sagay City, Negros Occidental, pamilya Gumayan sa Anilao, kag pamilya Sepe. Si Ken Yorka, mga driver daw, gapamati o. Matkit sa pagpamati. Oo, si Ma'am Rosana Villalobos. Sige, bira. Ang Bombay tulad Tagshin. White onion 150, ahos 150, kamatis 120, green pa. Ang luya 250, ang bell pepper 180, katumbal nga laba 180, labuyo 300, broccoli 250, cauliflower 180, carrots 80, sayote 60 pesos per kilo, cabbage Tagshin. Patatas 120, Baguio beans 180, batuan shin, rabanos shin, kalabasa 50 pesos per kilo. Chinese pechay 120, sibuyas kadahon 180, black pepper 400, istiwitis 260 pesos per kilo, flour 70, mantika shin, lettuce green ice 400, ang iceberg 450, romaine 300, marble potato shin, pepino 70 pesos per kilo, kamote tag 70, kadang suwa tag 100 pesos per kilo kag K5 atin. Si SB member Arlan Bebot Bunyi Baes sang Panay Kapis, si Ma'am Anek Beverly Berte, si Nonoy kag si Bea, ga pamati sila sa bongo dito sa Panay Kapis. Namining mindset ni Sir Ken Yorka, Ken Shang Yorka, ambal niya, kasi gabong gid ang K5 diri sa Balantang Haro. Mga driver nga upod ko aga pa. Ulan ka lang! Naghahanap buhay kami para sa pamilya. Sa ko na mindset na mo, tikon goran kon ikaw kon tamad hindi ko magagwa kay ga uran. Imoon mo ko ni butas ka, jacket ka, raincoat ka mamayong para makatrabaho ka. Dibla? Uran ka lang. Uran ka lang. Mindset ba? Mindset ba? Dibla si Ma'am? Oo, si Ma'am Bingbing Claro Lumanog. Ma'am Bingbing Claro Lumanog pamati sa housing sa Balabag, Dumangas. Very good. Ma'am, kuna ka mo na D3 bayo na kamo. Si Chris Paul nagbiya na sa Warriors, no? Gali. Sa Ilos. Mayo man na. Mayo man na. At least si Podzinski, ining si Brandin blang point guard bala sang Warriors matagan break. Si Wembanyama, Victor, at least may mawan ni Chris Paul. Tudluan sa naman Chris Paul. Si Chris Paul, 1-year contract, $11 million, 12-time NBA All-Star mo. 28 season na, 20 toy naglinis sa NBA yo. Basta Chris Paul Dihada. Si Chris Paul Dihada. Ti kamo man ang main men sang K5 Iloilo sa mga mga basketball ni sa Bacolod. Para si Coach Jason Tatum Talaron. Jason Tatum si Kwan gani si Kentavious Cadwell Pope si KCP. Alin sa Denver Nuggets. Nagpirma 3-year contract, $66 million sa Orlando Magic. Iti, mayo man na. Si Paul George, biya man siya sa Clippers. Ni Paul George, dugay team. Din sa? Kuha na siya bala sa Warriors? Sixers. Sixers, no? Philadelphia. Si Andre Drummond to, balik man sa Sixers. So, 2-year contract, $10 million man. Di sentro sa 4-time NBA rebounding champion. At isa dyan niya. Gindecline kong offer sang Lakers. Gindecline mo? Inside sao? Ika may offer da. Na ikaw ikaw? Ikay ko. Yang offer ni Doc Ramel. Offer ni Doc okay ya. Si Ma'am Betty Soloso bla sa Dunyas. Si Sir Bebot Soloso, si Tyler, si Sisi. Ga pamatik ni mo ha? Salamat gid sa pagpamati Sorry gid wala kami kapatapos pamati isang word of God. Kay gin brown out naman sa Iliko uno. Brown out naman to sa sa may pabiya. Brown out sa inyo sa Manuay. Away.
Ay ti brownout sa ila. Okay, more power mo. Alas 5:38 karon sa foro bantayan ang mga balita pagget parte ni sa pagbato sang suspect dala sa Badyangan or sa Mina kag ang iban pinya balita ang imo ginalagawan nga Port San Pedro saradohon doon. Doon na. Okay. Ang mga memories karon eh. Memories ha? May arada nga nag-date sa Punta Bato. Bago yang Levi's mo 501. Tapos naka-sneakers baguman ay hinublasan ko lapera. Naguli, naka-shorts mo. Sige, bye-bye. Ay para sa kampiyon niya balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Las 5:39, hold on, pagbalik ta, K5, kumustahan na? Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Ako si Presidente niya sa Tagalumanggan nga tao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medisina ni Dr. Mil Oy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulugid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500 D3 Bio may kisikan DTX Copinex. Dako gid akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig gid sa akon sing dako sa akon balatian. Ako si Lucelia Castro, tagadawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo. 73 North FM Klinika di Alternativo Medisina ni Dr. Mil Oy. Permigit ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tumingin na ang DTX 500 Bali may bisig kag DTX Coffee Mix at nagpasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Mil Oy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw ko nga ginabatyan. Salamat din. Salamat ni madamo. Ako gali si Cynthia Lapardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM. Klinika di Alternativo Medisina and Wellness Center ni Dr. Mil Oy. Permigid ako nagabakal sa iya mga produkto kay may namulig din sa akon balatian sa mga wala pa makatumartis. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may pisika DTX Coffee Mix. Salamat din. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Oras las 5:42 sa kagahon, oras dulong-sang 1 calamansi juice powder kag Klinika Spore Biotics. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Sekta ang K5 Western Visayas. Bacolod, good morning. Mercedes, Superpiala, pang basahon tali sila dahil. Para ka may maayo, get ka. Sige, Preparasyon matabid na mo kita sa po sa Iloilo. Iloilo. Sara na sila. Take 2. Kita Mr. Visayas. Good morning. Mayong aga. Sir Jolitz. Ari lang ko, sir. Good morning, Sir Ted. Standby kami din. Loud and clear na kamo. Si Bacolod nagsulod ng tingog ni Sir Benj. Mayong aga. Oh, Sir Babes.
Mayong aga, Sir Ted! Mayong aga sa K5 Western Visayas. Sir Mike! Sir Mike! Yuhu! Ala, ano? Nakamuti. Okay. Nakamute ikaw? Sir Reynard? Sir Ted, good morning! Oo man ah. Now you can see me now. Kahapon na tingog lang. Ala, ano? Ay, nanong mga balita dahil sa Rojas, sa Jolets, Birana. Mga balita diri sa Amon sa siyudad sa Rojas, probinsya sang Capiz. Uya man ko'y balita ni drug by bus operation namon kagabi 170,000 pesos ang balor sa droga nga na-recover sa isa iya ka delivery boy nga kon sa diin operation ini sa Dubalag Municipal Police Station kaupod ang Provincial Drug Enforcement Unit. 36 anyos nga si Elias Uban nakuhaan sa kapin 25 gramos nga illegal nga droga. Di madugay na ginamonitor, amo nang ginahambal sa ako ni Police Major Visto, Cheryl Visto nga amo ni K5 Jules may isa pagid ko nga dalakpon. Di man din nalagon ni kagabi sa ila sini nga ginkas nga drug bypass operation. Duga pa namon diri nga balita, isa ka mister diri ginlutang patay, magluwas sa ginlutang kag napatay, gintambakan sang kahoy kag ginsunog sa may banwasay nga Sigma. Nagapadayon ni karon ang investigasyon kay ini nga namitan nga biktima halin sa dira iya sa may Dumalag, nakaabot sa samay banwas ang Sigma nga malambo lang kung tani sang iya sini nga hinuptanan nga sapat, pero natukiban 3 kadlaw na kaligad nagakagnas na nga bangkay ini nga biktima. Ongoing karon ang investigasyon sang otoridad kung ano ang motibo sa nasambit nga krimen. Amo ning balita na Monday, Sir Ted, balik sa imo. Kagamay na mga taga 100,000 ninyo nga drogada sa Jolets. Dili sa Pavia may 2 milyones Sa Mina may 4 milyones. Kaya gani ko, sir. Amo gani. Oh, drugs is everywhere. Hi da sa Kalibo, Sir Mike, kano balita? Sir Ted, good morning kay 5 Eastern Visayas. Ako nahuya da si Sir Jolits din na mas nahuya ko. 1.5 lang amon di. Oh. May bypass operation man kahapon di ang Batan PNP naglagsanay pa gani ni sa although gamay lang nakuha sa iya, pero anyway congratulations sa ating kapulisan kay basig gamay gid man ng droga diri sa probinsya ng Aklan. Sa bypass operation nga hiwad diri sa barangay Kamansi sa Banwasang Batan diri sa probinsya ng Aklan, no? Ang suspect ginkilala kay Melvin Napoles, 33 anyos, residente sang Sitio Tinugmaan, Barangay Basyao sa Banwasang Ibisan, Capiz. Nakalabot siya diri Sir Judith sa Batan probinsya ng Aklan, no? Sa interview sa Chief of Police kay Police Major Batiles, nagluntad ang panglagsanay kag sang maabtan na siya, nagresist pa siya, muto nga ginbaklid siya kag nagasgas pa ganyang iya tuhod. Isa ka sa siya ang nakuha sa iya ang ginapatihan suspected siya buka baylo sang 1,500 pesos nga bypass money kag isa pagid kasi siya ang nakuha sa iya sa ginpatigayon man nga body search. Samtang doon natin yung mga balita diri man sa Isla Samburay, napulo ka mga tao natrap sa isa ka elevator kahapon. Oo, ang isa ka babae na ospital kay ginkulbaan siya, hindi siya kaginawa. Natrap ini matapos nga sa interview naton sa taga Bureau of Fire Protection diri sa Isla Boracay nga may nakuha sila nga informasyon nga may natrap nga mga tao sa isa ka elevator sa isa ka 5-story building sa nasambitan nga isla sa isa ka hotel, no? Kag ginasugid abi gulpi lang nadula ang supply sang ang power sang kuryente nga nangin rason nga natrap sila sa sulod, no? Nga ni agin pilit nila ini nga buksan, nagamit sila sa mga hydraulic shock kag mga kahoy para lang nga mabuksan ang pertahan kag dayon man niya gindala sa ospital. Ang isa ka babae nga ginkulbaan di siya kaginawa kag ang siyam okay naman. So far wala man sang mga malala nga nagkinatabo kay 5 Eastern Visayas. Kag duwa natin yung mga balita, isa ka minor di edad diri ang nabun-an diri sa Banwasang Makato. Kag ang insidente na tabok gabi diri sa barangay poblasyon sa Banwasang Makato, no? Kag ginkumpira mga isa ka minor di edad ang nasambitan nga biktima. Gina-check namon ang Makato PNP, di matawagan, babae ang kasabat, cannot the subscriber cannot be reached. Please try your call later. Ambot kung guba ang ila hotline or lowbat, hindi na tumabalan gani ginkaduan lang karon sang patrol para ma-check gid ang dugang nga development sini K5 Eastern Visayas. Kag sa katapusan nga mga balita, ang Isla sang Boracay sa sulod sa isa ka bulan June 1 to 30 nakalabot sang 205,246 ang tourist arrival, no? Mga ka K5. Ang domestic tourist nagalabot sang 179,446.
ang OFW 2,234 kag ang foreign tourist nag-aabot man sang 23,566 K5 Eastern Visayas. Amo ning mga balita namo diri Sir Ted, balik sa imo K5 Eastern Visayas. Abi ko gani pag tawag mo ang sabat, the telephone number you dial is not yet a number. Ay, mga police station mo ni General Wangke sa Aklanto ay Gasarabata. O sa Juan Santique, Sir Reynard, ano balita mo? Mga mabuot gid man niya siguro mga antikenyo ka kay 510 kasi inyo da sa isa kadlaw sa Mina 4 million sa Pabiya 2 million. Amon dia ang bypass operation amon for the span of 6 months January to June 2024. Diyan lang man sa 4 million pesos tanan-tanan sa 6 months. Siguro basiway pagin man guro nagrapta ang Shabu rugya sa amon sa probinsya namon. But anyway, apila sa mga balita namon rugya sa probinsya sa Antique, no? Bangod sa away sa lupa, 3 ka mga biktima gin panglabo sa ining suspect, no, sa bahin kang Barangay Tumao, Kulasi, Antique. No, sa mga pinalanggan naton nga mga kabuktuan, may klarohon lang kita nga hambal sang kapulisan may hindi ini tungod sa ayuda kay kanagliga di ba ang ligad niya si Mana ka kay 5 Western Visayas ka kay 5 TED ginambal nila nga may yara sang sang tawanay nga tag 10,000 pesos dia sa amon isa kuno sa rason nga nag-trigger sa inaway sa pila ka mga sugilanon nga naglusot tungod sa pagpanglabo sang sininga suspect sa 3 ka mga biktima isang away sa ayuda pero ginklaro sang pulis naton ni pulis Captain Dominic Parinyo no nga hepe kang Kulasi Municipal Police Station nga hindi niya away sa ayuda to nga nagbinaisay sila kundi away ini sa lupa pero sa pira ka mga source naton nag-trigger gid kuno ang inaway gid sa ayuda hambal sang aton sinipira ka mga katagparamati sa iban pa namon yung mga balita rugya no sa bahin kang probinsya kang Antique di bla hindi na siguro magsabit ang pira ka mangunguma kay ang 50 million pesos nga ginatag ni President Marcos sa provincial government of Antique gamiton ini nga itugro sa 5,000 pagid ka mga mangunguma kag mga mangingisda nga lubos na piktuan sang El Nino tag 10,000 pesos butang balon ang 7,000 kabilog nga mga benepisaryo sa nagligad nga si Mana daw madugangan ginisang 5,000 pagid ka mga benepisaryo pero ang nami kay ang listahan is predetermined na halin sa Department of Agriculture going down sa aton kadya nga mga Municipal Agriculture's Office ti sureball mangunguma kag mahingisda gini siguro makabaton Sir Ted kay 5 Western Visayas. So far amo ni mga balita sa amon sa probinsya kang Antique. Back to you Sir Ted. Basta nga nagilapit ang eleksyon nag-aalwa ng mga opisyal. In the guise of bulig. Pero tikon para sa kay Juan, ihatag kay Juana. Kagang ibanda nga may kwarta, hindi na magsabit pa. Sa Bacolod, Sir Babes, Ma'am Colleen. About speaking of sabit ka kay 5, Ted, ka kay 5 Reynard, second mention mo nga hatagan tanis ang assistance ni President Marcos ang aton nga mga fisher folks kag mga farmers. Diri sa syudad dahil lang kayo na utod sila. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Alas 5:52, Ma'am Virgie Bilhira Tablason. Ma'am, kumusta ikaw? Ang D3 Bayo mo, natumar mo na. Ara na kita sa highlight na utod pa. Ma'am Mimi Lapating Branya, Ma'am Rosalie Factes, Sir Roger Factes, kag kay Ma'am Bukay sa Barangay Kawayanan na Miagaw, Iloilo. Balikan tayo Sir Paul kung nara sila. Kay nautod kita sa aton nga K5 kumustahan. Kenyor ka kay mga tricycle driver dala sa Balantang Haro. Salamat sa inyo ha. Naka-pre-recetamol na kamo. Tumar na kamo D3 Bayo, hapit kamo dira karon sa klinika outlet sa kilid sang Robinson's Place Haro may yara sang free consultation. 5:52 dagud-dagunon ta before kita mag-end may gani ni Sir Von Garillos Alitre. Sir Von Garillos Alitre. Good morning sir. Kay Ma'am Denden sa Kuwait. And thank you also kay Sir Heniken sa Saudi Arabia. Gapamatigid sa sininga oras. Ma'am Ludi Gulilaw. 5:53. Sila na lang gurutong tatlo anay. Or makarecover pa kita sa aton signal. Kay 5:55 dapat niya makabuya kita. Pamati ka mo ha. By 6 o'clock
ang DTX Morning Newscast. DTX Morning Newscast. Kagkaroon sa Foro de los Pueblos atong mga big time stories pati ni sa ining pagka-recover sang 4 million pesos nga balor sang illegal drugs sa Mina, Iloilo. Ang suspect si Alni Talamor nagbato kuni patay. So, bot sa lingon nga very serious ang illegal drug problem diri sa aton sa Iloilo alone. Ay panilabot ang iban nga mga probinsya. Balikan kang K5 Western Visayas, go. Amo na ang amon sing mga balita, Sir Ted, angod sa ning nakuha nga taas nga rating sang o performance evaluation rating sang Negros Occidental Police Provincial Office. Mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Back to you, Sir Ted. O mo gani galing kay na ang kuan na lang ang sangkudot na lang na hawidan ko di kay nautod ko ha. Pero congratulations. Kag daw isa man sa gina-consider nga mga DepEd Secretary si Kong Kiko Benitez, no? O ti daw dako man tsansa niya guro niya. Kung taga-aton ang DepEd Secretary, at least makapangayo man ta, makadimanda man ta. Mga balita diri sa amon, may 4 million pesos nga illegal drugs na kuha sa drug suspect nga si Alni Talamor, 41 years old sa Hanipaan Central Cabatuan, taga Hanipaan Central Cabatuan, pero dito ni sa Gintiro, kaya nagbato sa pulis sa Barangay Badyangan, Mina, patay gid. Sa Pavia, sa lugar mo sa Reynard, may 2 man to kamilyon kang druga. May untat. Kag si Bobot, si Rodolph Chavez de la Rosa, natublang driver nga nagasakay sa BMW blang sports car nga ginlasak niya, si Rave Garcia, nagpadulong to sang kwarta sa pamilya. Abi ni Bobot matunon sa pamilya, hambal ni Geraldine Magdadero ang Iloy sang asawa ni Rave nga hindi sila magpa-settle. Kag ang ginalagawan mo bala di masami, Sir Michael? Sir Babes, nga kwan bala Fort San Pedro? Sa Punta Bato bala, ang Fort San Pedro, kwan na siya ng dulaon. Anong mga memories mo diri, Sir Babes? Abi pagprangka? Sa Fort San Pedro, ito pagkagadto ko na sunod, nakatulog ko na sa kampo nila na mo. Hindi ang dito kabilas may Punta Bato bala naga HHWW, holding hands while walking, pa sway pa. May nasolo sightseeing, ako naman nakita ko na kung dati yung sa kagabihon, pero tiwai na ako kabalik, lugay naman, tulipat ako na ito, iban pang. Okay. Okay, ma'am, good boy si Daddy Babes. Ikaw sa Reyna. Kaya po ng endgame. Ano, Ma'am Colleen? Kay Tabi, kaya po ng endgame. Mama Vic, good boy, Sir Jolets, anong imong nga memory di sa sa Punta Bato sa Port San Pedro? Dala lang ko isa ka kilo nga bato. Si Sir Reynard daw jagurong memory na di sa mo sa Port San Pedro mo. After 61 years, dulaon na. Sir Reynard? Grabe no, ti ikaw na ga-eskwela kita permita ra dyan nagatro tambay Sir Ted mo, pero sa rumanan tis ko bala magagto, mas tis ko magkadto sa anniversary ng K5 News FM Bacolod. Iloilo. Nalabay ko dyan anay, ilang taon ko to for the last time bla. Mapapicture ko bla. Mapicture ka to for memories sake. Sir Michael, Sir Mike. Sir Ted, daw nakalabay lang ko pero kung magkadto ko Lilo sa Haro Cathedral ko permi mo. Yelay. Sige na, kay alas 5:57 na malagyon ako sa inyo karon pakantahon nyo ko. Bye-bye. Kadto ka mo di boss. Invited ka mo. Salamat, Sir Ted. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Sir, Nonito Sombong, kay Ma'am Edna, tumara ka mo D3 Bayo ha, kay pa Sir Bobby Iriman, kay Manang Mimi, sa kay Dr. Paul Marie, sa iyang dental clinic dira sa Mary Mart Mall, thank you. Kay Clyden Alensaga, kay Sir Reno Alensaga, kay Sir Nokno, kay Sir Johnny Sarabia and family. Nagatumpok sila sa atubang ka-cute kong radyo. Ginahatag ka K5. Ma'am Ludi Gulilaw. Ma'am Ludi! Yuhu!
Kadlaw si Ma'am Lodi, ang D3 Bayo, importante kita. Guardians, Gabi, kay Padsky, kay Bro Boxer, Bro Toto Gals, Bro Mars, Sis Cancer. Gaulat sila lawagon, halin pa ini sila sa tapas. Pero ari sila na masyar sa Bro Mars Place. Ma'am Renny Rose Talamor. Ma'am Lodi, ano drop play dyan? Kalugan ni butang sang ila kompleto nga ngalan, Ma'am Lodi, kay panglawagon tani hasta sa newscast kag sa foro karon para nga kuan man nang may pulos man ang ilang nga pagpamati. Pero ang importante gid tumar ka mo DTX 500 D3 Bayo kag may TC. Sir Blair Matoliano, kay Jomong Arca Kinagoran, Ma'am Sweet Cel Duterte sa Hong Kong, Ma'am Anali Bahade, kay Sir Von Alitre. Salamat sa pagpamati. Ma'am Joy Hordan, kay Ma'am Angela Nicole Adorio family sa Laylayan, Alimudjan, Iloilo. Sugod sa Sabado, alas 6:30 sa aga tubtub alas 7, pamati ka mo ha, Tinapay sang Kabuhi. Tinapay sang Kabuhi, mabatiana dari sa K5 News FM. 6:30 Ma'am Maricel hasta alas 7 sa aga sa radyo ina. Alas 8, K5 Kumustahan with Sir Val Pedro Billones. Kagalauna sa hapon, ang The Voice of Calvary with Sir Nemesio Tahala kada Sabado. Happy birthday, Chairman Ben Datuon, GBII Panay Chapter Sanel, Abayon Domingo Bansales, Jury Manseba Caballero, Sir Jury Manseba Caballero sa North Baluarte Molo, kagay Ma'am Melanie Solis Alivar Gayumali. Ma'am Melanie Solis Alivar Gayumali sa Gibuangan, Kabatuan, tumar na D3 Bayo ha. Sa Edgar Badbadon, Ma'am Mimay Tinagan, and Sir Rodney Tinagan. Jury Manseba Caballero, thank you! Tita Ambing Baes Kabasak sa Valeria City proper. Tita Ambing, happy birthday sa anak ni Sir Jury Caballero sa July 7. Anong ngalan niya, sir? Bibigay sigla sa bawat titik at Ronald Pintoho. Sir Ronald Pintoho sa Pototan, thank you, sir. sa akin ang sasaan ng bawat awitin na si Kristo'y sa akin. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Nagsimula sa isang pangarap. Si Police Major Shalamay Acanto Sangrinas, spokesperson sang Iloilo City Police Office. Ginaabi-abi gid namon ang madugay na naton nga kaupod sa police operation. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Congratulations! Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa
Basa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Dako, gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Kagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Rosan. Baw, akon ba na sang nag-edad 40 anyos bala nagaharagid sang una hindi man na siya musina kay gali naka-extend food supplement for men. Tungod sa extend wala lang kami kaedad nga duha ba. Nami gid ang extend. Extend Food Supplement for Men. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawag ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500 D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok at sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!
may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, alas 6:08 sa aga, oras dulong sang DTX 500, Clinicas Probiotics, 1 calamansi juice powder, kag D3 Bio. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast, Hulyo 2, 2024. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton yung official Facebook page kag YouTube channel, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa headlines, ginadulong sa kaalawan sang DTX 500. DTX 500, puno sang antioxidant materials nga nagabulig sa paghatag sang protection sa DNA gikan sa oxidative damage, himo sa amargoso kag D-sugared sugarcane extract powder ukon pinuga nga panit sang tubo para sa mga may diabetes, liver kag kidney problem. Magtumar na sang DTX 500. The story of the day. The story of the day. Office of the Solicitor General nakahanda na nga mag-file sang legal action batok kay Mayor Alice Gubo subong nga semana. Big time drug suspect sa Mina patay batok sa pulis. Fort San Pedro Drive-In ipasirado. Regional. Sa Sigma Capiz, mangunguma patay matapos kinutang kagin sunog. DTX 500 Morning Newscast. Sa Bae City, Negros Oriental, lalaki ginpatay sang utod kag pakaisa sang iya nga nobya. Balitang National. Anay Presidente Rodrigo Duterte gin-deny nga may plano ini nga magpadalagan senador kaupod ang iya duha ka mga bata. Balitang National. Pagtugod sang bago nga Senate building, wala sang irregularidad suno kay Senador Zubiri. Balitang International. Pungsod Francia, Switzerland kag Italia ginigo sang bagyo. Balitang Negosyo. Sweldo sa NCR dugangan. Balitang Sports. Sa NBA, Chris Paul nagbiya na sa Golden State Warriors magahampang sa San Antonio Spurs. Balitang Entertainment. Divorce nanday Carla Abellana kag Tom Rodriguez ginkilala sang Korte sang Pilipinas. Balita Extra Special. Babae sa New Zealand kasuhan ang nobyo bangod wala sa gindulong. Dimanding man ikakaklingi nga babae nga.
Bantayan ang latest nga foreign exchange rate. Oras, 6:12 na sa aga. Malamig ang aga. Magpangape na Sir RC Rizares, Sir RC Rizares, Sir Jury Manceba Caballero, kay Jomong Arca Kinagoran sa Pototan, Mar Borca, Sir Dennis Delfin family sa Lopez Division sa Dulunan Arevalo, Ma'am Jonas Saldo, Ma'am Josephine Florendo Diaz, Ma'am Ludi Gulilaw, Madam Calderets, Percy Restaurant, Dutilos Family, M. Franco, Pangapena, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Top story of the day. Top story of the day. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Epektibo nga pangtap na sa cancer, diabetes kag hypertension. DTX 500. Naghanda na nga mag-file sang legal action ang Office of the Solicitor General batok kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Saguo subong nga simana. Suno kay Solicitor General Minardo Guevara, ginahulat na lang sa karon sang ilang ahensya ang certified copies sang mga ebidensya agon makapasak asang kaso batok kay Guo. Gilpahayag naman sang Bureau of Immigration nga yara sa gihapon sa pungsod Pilipinas si Guo subong man ang 17 iban pa nga persona nga yara sa Immigration Lookout Bulletin Order magang tanan sa ginpatigay nga raid sa Philippine Offshore Gaming Operation o Pogo sa Bamban, Tarlac. 6:14 sa aga. DTX Beauty Soap sa imo skin problems, DTX Beauty Soap. Welden Sarabia. Happy birthday, sir. Greetings from Sir RC Rizares. RC Rizares, Von Alitre, Ma'am Sally Romano family. 6:15 na sa aga sa Pilipinas. Balitang lokal. Ang balita lokal ginadulong sang Mighty C. Gusto mo nga healthy, mag Mighty C. Big time drug suspect sa Mina patay batok sa pulis. Aaron Rifuyo sa report. Subject sa kasang drug bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 nagpato sa kapulisan, patay. Dito na arrival sa ospital ang main target sa kasang drug bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o RPDU sa Barangay Badyangan, Mina, Iloilo sang hapon, Hulyo 1. Sino kay Police Captain Glenn Soliman, ang officer in charge ng RPDU 6 nga nabaklan sa isa ka plastic sang suspected sa Musita Lamor gamit ang 50 mil pesos nga bypass money. Ang una kuntani nga meeting place sa Banwa sa Pototan. Tubtob magindala sila ni Talamor sa kay siya motorsiklo sa Badyangan, Mina kagin katingalan ng Captain Soliman diri sila gindala ni Talamor kami nagahulat na nga duag pula nga salakyan. Sa nagpakilala ng pulis ang surveyor, ginapatian wala nagpalupok si Talamor sa pulis gamit ang .45 caliber pistol. May nakaload nga bala kag tatlo naman sa magazine kay nakadalagan ni pakadto sa taramnan. Samtang nagapasalamat naman si Captain Sriman nga wala sa may napilasan sa iya kapulisan. Ginpahayag pa sini nga si Leo ang nagamaneho sa salakyan sa diin na recover sa front seat ang 26 tanan ka mga plastic na suspected subo nga nagabugat sang ginabanta 700 grams kag nagabalor sang 4.9 million pesos. Transaksyon kita sa isa ka isang suspected shabu against sa duha ka suspect kag after nga na-consummate ang bypass operation digto nagkaroon ng armed encounter or confrontation between the suspect ag ang atong police pursuit. Samtang wala naman naghatag pa sa komento si Leso toy sa pag-aresto sa iya kay nakahunong naman ini sa Mina Municipal Police Station. Ginpahayag pa ni Captain Soliman mga ka-K5 nga ang illegal nga droga isa sa makabig pinakadako nga problema sa atong susudad kag panugyan niya sa nag-engage siya nga kung temprano pa maguntat na sa pagbaligya sa Shabu kag hindi mangin kaangay sa nadangtan sang subject nga nagbato patay sa kapulisan. Para sa balitang regional gikan diri sa probinsya sang Iloilo, ako si K5 Aaron Rifuyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM.
Sa kaangot nga balita, lokal notorious nga kriminal si Alni Talamor ang subject nga napatay sa ginkasa nga drug buy-bust operation sa barangay Badyangan, Mina, Iloilo kahapon. Sunod kay Police Captain Glenn Suliman, officer in charge sang Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDEU 6. Nakaagi na preso si Talamor sa kaso nga murder with the use of unlicensed firearm kag robbery sa probinsya sang Iloilo. Las 6:18 sa aga, oras sulong sang Pre-Bio Coffee. Prebiotic kag probiotic coffee nga may moringa olifera ukon malunggay, ang healthy nga kape. Madulaan sang trabaho ang 30 ka mga trabahante sang Fort San Pedro Drive-In. Kung madayo na ang pagpahalin sa ila sa lugar, kasunod sang ginpirmahan nga Memorandum of Agreement sang Iloilo City Council kag National Commission for Culture and the Arts nga restoration program sa amo nga lugar. Sunod kay Carlos Cordova Jr., bata sa tag-iya sang restaurant, ma-displace ang 30 ka mga trabahante sa pagpadayon sang programa sang gobyerno. Ginpatag ni Cordova nga sadto may 25 katuig nga contract agreement sila sa DNR, Department of Environment and Natural Resources, apang wala ma-renew humalin sang tuig 2016. Ginpabugal man ni Cordova nga naglawig na sang 61 years ang Fort San Pedro Drive-In. Sa dugang pang balita, lokal kabugusan nga 933 ang mga delegasyon sa Western Visayas para sa Palarong Pambansa 2024 nga iga-host sang Cebu City sumugod Hulyo 9. Base sa datos ng Department of Education Region 6 na nasamit nga numero 601 ang atleta kung sa diin 214 ang elementary, 346 ang secondary kag 41 naman ang magahampang para sa Para Games. Samtang 136 ang magaserbe nga coaches, assistant coaches kag chaperones. Magaserbe naman nga management and working committees ang yara sa 196 ka mga personnel. Las 6:19 oras sulong sang Klinika Sporbiotics. Napna ang UTI, urinary tract infection kag dysmenorrhea. Pagtumar sang Klinika Sporbiotics. Hindayaw ni 3rd Infantry Division Commander Major General Marion Sison ang 12th kag 82nd Infantry Battalion sang Philippine Army kag ang maayon kag kwartero police stations matapos na aresto si Francisco Baluis sa Joint Military and Police Operations sa Sitio Siwalang, Barangay Tapulang, Maayon Capiz sa tong Hunyo 25. Si Baluis akon Katunying ang high-ranking leader kag notorious extortionist sang Communist Terrorist Group o CTG sa Panay Island suno sa Philippine Army. Suno kay Sison ang pag-aresto kay Baluis ang resulta sa mapag-on nga collaboration, cooperation kag coordination sa militar kag kapulisan. Ginpahayag man sang PNP kag Army nga si Baluis ang may siyam ka pending warrants of arrest sa criminal cases kaangay sang murder o kon pagpatay sa paggamit sang wala sang lisensyang armas, unlawful possession of explosives with frustrated murder, 5 counts of rebellion, robbery in band kag violation of anti-piracy kag anti-highway robbery law. Sa dugang pang balita lokal, 3rd Infantry Division target nga ma-declare ang Panay Island bilang state of stable internal peace and security. Kay K5 Karen Badilla sa report. Target sang 3rd Infantry Division nga madeklarar ang isla sang Panay bilang state of stable internal peace and security. Suno kay 3rd ID Commander, Major General Marion Sison nga ang pagkaaresto sa high-ranking kang notorious extortionist sang Communist Terrorist Group o kon CTG sa Panay nga si Francisco Baluis ang dako nga bulig igod malabot sa militar ang nasambit nga plano. Naibaluan ni si Baluis ang leader sang Squad 2 Madyas 2 Central Front Committee Region Panay sa din ininalang ang nagaisahanon nga guerrilla front sang CTG sa isla. Suno pa kay Sison nga dako man ang posibilidad nga magahina pa ang mga operasyon sa makawalang nga grupo sa Panay. Madumduman nga si Baluis ang nadakpan sang 12th kag 82nd Infantry Battalion kaupod ang maayon kag kwartero Municipal Police Station sa Sitio Siwalang, Barangay Tapulang, Maayon Capiz sa tong Hunyo 25. Samtang si Baluis man ang high-ranking leader kag notorious extortionist sang terorista nga grupo sa isla sang Panay.
Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang lokal. Las 6:22 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang extend food supplement for men laban na pang matagalan. Mobile clinic kagindonar sang Department of Health dako ang bulig sa probinsya suno sa gobernador. K5 Alex sa report. Dako nga bulig para sa probinsya sang Iloilo ang gindonar nga mobile clinic sang Department of Health o kung DOH. Sa sesyon sa sangguniang panlalawigan gindiskosyonan sang Provincial Board ang resolution nga nagahatag sang otoridad kay Iloilo Governor 3rd Officer Jr. nga magpirma sang kasugtanan sa tunga sang lokal nga panguluhan sa probinsya sang Iloilo kag sang DOH. Sunod kay 2nd District Senior Board Member June Mondejar, dako ang mabulig sang mobile clinic ilabi pa sa mga maligwin nga lugar o kon sa mga barangay nga talakladon. Dugang pa niya mangin mas makahulugan ang katuyuan sang mobile clinic para sa mga pumuluyo kung malabot sini ang mga lugar nga tuman kalayo. The deed of donation and acceptance for one unit mobile clinic to be executed by the Department of Health as donor in favor of the Iloilo Provincial Government as donee. The favorable opinion of the Provincial Legal Office is here to attach for your perusal. I hereby certify for the urgency of the above stated request in order to implement the program immediately. Natala na naman nga turnover sa Department of Health o DOH ang mobile clinic sa probinsya sang Iloilo subong nga bulan sang Hulyo. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ginkilala sang Iloilo Provincial Government pinaagi sa Human Resource Management and Development Office ang mga dedikado nga retirees sang Iloilo Provincial Capital. Ang paghatag sang pagkilala sa mga retired employees sa probinsya ang ginpangunahan ni Iloilo Provincial Administrator Raul Banyas kag ni Iloilo Governor 3rd Officer Jr. kadungan sang Monday flag raising ceremony sang Talatapan. Lakip sa mga ginpasidunggan amo Sanday Ruwan Aswagay ang Administrative Assistant 3 sang Provincial Health Office nga nagaserbe bilang empleyado sa probinsya sa sulod sang 36 katuig. Ginpasidunggan man si Engineer Joel Arsenio ang Provincial Engineers Office o kon ang nagatrabaho sa Provincial Engineers Office nga nagaserbe sa probinsya sa sulod sang 30 katuig. Nakabato naman ang mga inisang certificate gikan sa probinsya. Las 6:25 sa aga, oras sulong sang D3 Bio. Gusto mo nga magniwang, mag D3 Bio. Gusto mo nga mag-ayos sa trangkaso, mag D3 Bio kag Mighty C. Sa Pavia, duwa ka mga sospitsado sa pagbaligya sang druga. Nadakpan, valor 2 million pesos nga druga na recover. Eric Cañizares sa report. Dako panduwa ka mag-abyan sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sa Pabia Municipal Police Station sa Barangay Anilaw, Pabia, Iloilo. Alas 11:45 sang gabi, Hulyo 1, 2024. Ang mga arestado mo Sanday Jonathan Ilisana, 48 anyos, residente sa Barangay Aganan, Pabia. Kag Jen Esteban Guillem, 31 anyos, residente naman sa Barangay Purok 4, Pabia, Iloilo. Nabakla ng mga arestado sa isang kaplastik sa siyay sa kinapatian ni Shabu gamit ang 7,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang pagi na kopa ang pulo pagid kaplastik sa siyay sa kinapatian ni Shabu kagiban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Daji De Lima, Chief of Police ng Pabia Municipal Police Station, ginpayag sini nga madugay na nila ginamonitor ang mga subject antes ang operasyon. Yes po. No. Formerly or previously, he was arrested also of the same offense. No? Hindi na natin ma-determine kung ang atong RPDEO or ang atong Haro Police Station ang nakadakop sini sa ila. So, halin ini siya sa may Haro, portion sa Haro area. And then, sa Metro Manila, halin sila ng ibang items na dito mismo ginakontak sa atong isa ka pulisuhan pag ginadeliver din mismo sa ila sa Pabia. Mga ka-K5, ginabanta sa 85 gramos ang na-recover nga suspected shabu. Kag mayara ini estimated market value nga 578,000 ka pesos. Balita nagikan sa Banwas sang Pabia. Ako si ka-K5 Eric Cañizares para sa Kampiyon nga Balita,
serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang lokal. Napuno sang papremyo kakasadyang ginhiwat nga K5 Solid Supporters Big Time Gathering sa City of Pasay Arena kahapon Hulyo 1. Maswerte nga nakabaton o na nagabutan ang pangalan ni April-May Dichosa sa diin nagdaog inisang first prize nga isa ka brand new refrigerator nga may unod nga mga grocery items. Second prize winner si Teresa Barmezo sa diin nagdaog inisang isa ka brand new nga washing machine. Kag third prize winner naman si Micah Alemania nga nakadaog sang isa ka brand new nga Android phone. Samtang napulong winners sang tig isa ka box ng DTX Coffee Mix kag napulo naman ang winners sang tig isa ka set nga radyo. Balantay naman karon alas 8 sang aga ang K5 Iloilo City Solid Supporters Big Time Gathering sa St. Clements Hall sa La Paz, Iloilo City sa diin dalagkuan nga mga papremyo ang nagahulat sa mga maswerte nga magabutan sa raffle draw sa diin mahimo nga magdaog sang brand new nga 50 inches smart TV, brand new nga Android phone kag brand new nga double top washing machine. May mga pahampang kag kalingawan subong man mga consolation prizes nga nagahulat para sa mga magatambong sa among nga aktibidad. Gani ka K5, see you there! Alas 6:29 sa aga, Philippine Standard Time. Balitang Regional. Ang balita ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Sa Sigma Capiz, mangunguma patay matapos ginutang kagin sunog. K5 Jolits Borda sa report. Nagakagnas na nga bangkay sa nasapuan ng 67 anyos nga manguma sa barangay Matinabos, Sigma Capiz. Ini ang ginkumpirmar ni Police Captain Dines Losbanyes, hepes ng Sigma PNP sa mga interview sa K5 News FM Rojas. Suno kay Losbanyes, gintambakan pa sang ipangutod nga kahoy ang biktima nga si Artemio Foringan Burgas. Samtang katunga sang lawas sini ang nasunog kag nagakaagnas na sang masapuan. Matandaan nga Hunyo 24 sang ulihin nakitaan nga buhi pa ang biktima nga naglambo lamang sang hinuptanan nga sapat apang wala na magkapauli. Ginkumpirmar man ni Losbanyes nga ginlutang anay antes nga ginsugan ng biktima. Natala na ang ipaidalom sa otopsiya ang bangkay sang biktima samtang wala sa gihapon matumod ang sospek sa nasambit nga krimen. Ini si K5 Julito Valles Borda para sa kampeon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Capiz, K5 News FM. Turista o kung tourist arrival sa Boracay sang Hunyo nag-alalawas. Ka K5 Leonard Viray sa report. Naglabot sa 206,246 ang na-record nga tourist arrival sa isla sang Boracay. Sande gini sa record sang Malay Tourism Office sang nagtaliwan nga bulan sang Hunyo karon nga tuig. Halin sa nasambitan nga numero 179,446 diri ang domestic tourist, 2,234 ang mga overseas Filipinos, samtang 23,566 naman ang mga foreign tourist. Target sang lokal nga gobyerno sang Malay nga malabawan ang target nga 2.3 million tourist arrivals bago matapos ang 2024. Samtang ginkabigman bilang fourth best island in the Asia Pacific ang Boracay Island sa Travel Plus Leisure Luxury Awards Asia Pacific 2024 Best Island category. Nagsaka ang Boracay sa top 4 halin sa 5th rank sa atong 2023. Ginpatigayon sang Travel Plus Leisure Southeast Asia ang public voting sa atong nagtaliwan nga Marso 31, 2024. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Ngaklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Nasa 6:32 sa aga, Philippine Standard Time, oras tulong sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Sa K5 Network News, sa Bais City, Negros Oriental, lalaki ginpatay sang utod kag pakaisa sa iyang nobya, Shara Humilio
sa report. Patay isang 25 anyos na lalaki matapos tagain na saksakin alas 5 ng hapon noong linggo, Hunyo 30 sa barangay Manlipak, Bay City, Negros Oriental. Kilala ang biktima na si Marvin Zamora, binata residente ng barangay Kabanlutan sa sabing lungsod. Samantala, ang mga suspect ay sina J.R. Herodias, 27 anyos, kapatid ng nobya ng biktima at pinsang si Mark Vincent Herodias, 24 anyos, pawang mga residente ng nasabing lugar. Sa ulat ng Bay City Police Station, lumabas na pauwi ang biktima sakay ng kanyang motorsiklo kasama ang kanyang kasintahan nang mangyari ang krimen. Ayon sa nobyo ng biktima na si Jen Rose, ang kanyang nobyo ay tinambangan ng mga suspect at saksak na ilang beses sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Sinasabing nakatakbo pa ang biktima, ngunit naabutan siya ng mga suspect at paulit-ulit na tinaga at pigsaksak hanggang sa mamatay. Mabilis na dinala sa pinakamalapit na ospital ang biktima na nagtamo ng 17 hiwa at saksak sa katawan, ngunit dideklara itong dead on arrival ng doktor. Personal na puot naman ang binanggit bilang motibo sa krimen. Balita mula sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kini si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros at K5 News FM. Putol ang braso at bali ang binti ng isang lalaki matapos ang karumaldumal na banggaan ng isang habal-habal na motorsiklo at pick-up truck sa kalsadang bahagi ng University of Eastern Philippines or UEP, Zone 1 sa bayan ng Catarmam, Northern Samar. Batay sa impormasyong nakalap ng K5 News FM Tacloban, biyahe ang nabanggit na habal-habal, karga ang mga biik patungo sa ikalawang distrito ng Catarmam nang salpukin ito ng pick-up truck. Bunsod ng malakas na pagkakabangga nito ay aksidenteng naputol ang kaliwang bahagi ng braso ng biktima at bali ang mga binti nito habang patay naman ang mga biik na lulam ng sasakyan nito. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRMO upang saklolohan ang biktima habang agad namang tumakas ang driver ng naturang truck makaraan ang naturang insidente. Para sa K5 Regional Network News, ito si K5 Reggie Malinaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:35 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Ginpanginwala ni Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte ang ginanunsyo sa iya bata nga si Vice President Sara Duterte Carpio sang damlaglang nga tatlo ka mga Duterte lakip siya kag ang mga utod nga Sanay Sebastian kag Paulo ang magapadalagan senador sa masunod nga tuig nga election. Madumduman niya lunsay last-minute candidates Sanay Duterte kag ang ianak na si Vice President Sara Duterte para sa national positions kag initial nga nag-file anay sa pag-alkalde sa Davao City. Hunyo 25 sang gin-confirm ni Vice President Duterte nga magapadalagan ang iya amay kag duha ka utod nga Sanay Baste kag Paulo sa 2025 elections. Pasalin ini ang iya ginhambal sang iya Iloy sa iya. Suno naman sa Anay Presidente nga ang himuon nila nga tatlo sa Senado. Naibaloan nga una sinigil pahayag sabto nga hindi na ini magbalik pa sa politika patapos sa iya termino sa pagka-presidente sang 2022. Samtang gilpaninduga naman sang Anay Presidente nga wala siya nakahibalo sang rason sang ianak sa pag-resign sa gabinete ni Marcos Jr. Sa dugang pa nga balita national, nakahibalo si President Rodrigo Duterte sang lokasyon sang pugante nga si Apollo Kibuloy. Suno kay Duterte, mahimo nga hindi gusto mag-surrender ni Kibuloy, rason nga piliyon na lamang sini nga magpanago. Payag pa sang Anay Presidente, nakahibalo ini kung sa diin ang pastor apang secret lamang. Nahibaloan nga magapangatubang si Kibuloy sang sexual abuse kag trafficking cases sa Davao City kag Pasig City nga gid-file sa mga anay miyembro sang Kingdom of Jesus Christ o kan KOJC. Las 6:37 sa aga, oras sulong sang Ron Calamansi Juice Powder. Ginatunaan sa karon sang Commission on Elections sang pag-file sang kaso nga election offense
batok kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Lial Guo. Sino kay Comelec Chairperson George Garcia nang mando na ini sa Law Department sa Commission nga tun-an ang mga ebidensya nga magaserbi nga basihan sang kaso batok kay Guo. Dugang pa ni Attorney Garcia, nagahulat na lamang ini sang resulta sang nagapadayon nga inquiry sang Senate Women Committee tuoy sa Philippine Offshore Gaming Operators o kon POGO. Subong man ang plano nga pag-file sang co-warrant of petition sang Office of the Civil o kon Office of the Solicitor General batok sa alkalde. Paayag pa sa natungdan, mahimo nga mangin basihan sang petition para sa co-warranto agud nga i-assess kung nakahimo sang misrepresentation si Guo sa iyang Certificate of Candidacy sa nagpadalagan ini sa pagka-mayor sang Bamban Tarlac sang tuig 2022. Sa katapusan nga balita national, kumpiyansa si Senator Juan Miguel Zubiri nga wala sang irregularidad sa pagpatukod sang bago nga Senate building sa Fort Bonifacio sa Taguig City. Ini kasunod sa natala nga public inquiry sang Senate Committee sa mga issue may kangtanan sa pagpatukod sang amo nga proyekto. Sudok kay Zubiri nga ginpanubli lamang sang iyang liderato ang amo nga proyekto gikan kanay anay Senator Vicente Soto III kag Panfilo Lacson. Dugang pa sang senador nagakinahanglan nga transparent ini sa diin kinahanglan nga above board kag dapat nga nagaagi sa insakto nga sistema kag procurement service law. Lasay sa 39 sa aga, oras sulong sang Mighty C Syrup for Kids. Mga ginikanan kabataan nyo patumara sang vitamin C para hindi pagtrangkasohon, hindi paggubuhon, hindi paggasiponon. Mighty C Syrup for Kids. Sa malagaedad isa katuig hasta 15 anyos, mga dalagita kag solterito. Mighty C Syrup for Kids, produkto de kalidad sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Sa Europe, 7 katawo ang napatay matapos maglaslas ang mabasko nga ulan kag hangin tugas ang bagyo sa pungsod Francia, Switzerland kag Italia. 3 sa mga biktima nga yara sa edad nga 80 ang napatay sa Aube region sa France matapos matumbahan sang puno sang kahoy ang ila sa lakyan. May bilaman kag report nga missing o kunadula kag padayon pa nga ginapatigayon ang search and rescue operation sang otoridad. Madamo man nga mga residente ang gin-evacuate bangod sa ginalauman pag igo sang bagyo sa masunod pa nga mga inadlaw. Sa katapusan nga balita international sa Ukraine, liwat nga nagpanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga kaalyado nga pungsod nga padasigon ang pagpadala sa mga armas. Sining kasunod sa nagluntad nga missile strike sa Vilnius sa southern region nga ginkamatay sang 7 katawo lakip ng mga bata kag 31 kag iban pa. Ginpahing ni Zelensky nga importante nga padasigon ang paghatag sa mga armas bangod nga nagalala ang pagpangatake sa Russia sa pungsod Ukraine. Likawi ang dengue. Magpamanyos sang DTX Herbal Oil, lavender kag lemon scent. Ginkultot ka sang sapat-sapat Sir Urge Chiva Castigador, Sir Oliver Barria dira sa Balay Pagbag-o sa Kabatuan, Iloilo. Blessed morning Sir Urge. God bless you sir. Prayer si Tamol gid ha kay Sir Oliver Barria. Ginkultot ka sang lamok or sang sapat-sapat pamanyo sang DTX Herbal Oil. Mami Cynthia Swede, Tata Isra, pamanyos ka mo DTX Herbal Oil, lavender kag lemon scent. Ma'am Rhea Mahilom kag mga taga-poblasyon A Duanyas Iloilo, galanog ang K5 News FM. Salamat. Tumar na kamo D3 Bayo kag DTX 500 adto kamo sa Klinika Pasay City Branch. Kag magbakal sa inyong mga food supplements sa inyong konsumo, approved sang Food and Drug Administration, wala sang overdosage, wala sang side effects. DTX 500, Mighty C kag D3 Bio, 1 calamansi juice powder. Nagaas ka na inyong tutunlan pag-inom sang mainit nga calamansi or suwa, 1 calamansi juice powder. Manami man nga gamiton pang marinate sa karne. Lasais 42 sa aga. Balitang negosyo.
Ang business news kinatulong sang Klinika Deo Fresh kag DTX Beauty Soap. Ginaprobahan sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kon RTWPB ang 35 pesos nga dugang sa daily minimum wage sa mga trabahador sa National Capital Region o kon NCR. Bangod diri halin sa 610 pesos, mangin 645 pesos na ang minimum wage sa NCR. Mangin effective ang dugang saka sa sweldo pagkatapos sang 15 kadlaw nga mabalhag ini sa mga newspaper. Sang nagligad nga Labor Day Mayo 1, ginmanduan ni Presidente Marcos Jr. ang Department of Labor kag ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board natun-an ang minimum wage rates sa kada rehiyon kag kun mahimo pataasan ang sweldo sang mga trabahante. Sa health news or sa reference rate, 58 pesos and 66 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 63 pesos and 10 centavos ang euro, 156 pesos and 30 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 58 centavos ang Israeli new shekel, 42 pesos and 90 centavos ang Canadian dollar, 65 pesos and 20 centavos ang Swiss franc, 43 pesos and 28 centavos ang Singaporean dollar, 192 pesos and 10 centavos ang Kuwaiti dinar, 7 pesos and 51 centavos ang Hong Kong dollar, 15 pesos and 64 centavos ang Saudi Arabian rial, 35 pesos and 77 centavos ang New Zealand dollar, 15 pesos and 97 centavos ang United Arab Emirates dirham, 1 peso and 79 centavos ang Turkish lira, 66 centavos ang Lebanese pound, 8 pesos and 7 centavos ang Chinese yuan, 74 pesos and 25 centavos ang pound sterling, 82 pesos and 77 centavos ang Jordanian dinar, 3 pesos and 86 centavos ang Ghanaian cedi, 8 pesos and 67 centavos ang Trinidad and Tobago dollar, 1 peso and 80 centavos ang New Taiwan dollar, 5 pesos and 50 centavos ang Norwegian krone, 16 pesos and 13 centavos ang Qatari rial, 152 pesos and 86 centavos ang Omani rial, 12 pesos and 42 centavos ang Malaysian ringgit, samtang 36 centavos ang Indonesian rupiah. Las 6:45 sa aga, gusto mo nga healthy, mag Mighty C. Gusto mo nga mag-ayo, mag D3 Bayo. Sir Nonito Sombong, Ma'am Edna Sombong sa Zone 3, Baldosa, La Paz, Iloilo City. Tumara ka mo sang D3 Bayo ha, kag DTX 500, kagawad Hira Pusco sa Limudyan. Greetings from Von Garillos Alitre, Jory Manseba Caballero, kay Ma'am EJ Arboleda, Ma'am Rachel Celis sa Lambunaw, kay Relges Lego. Relges Lego, sir, good morning from Bagongbong, Lambunaw, Iloilo sa Sitio Nalfa. Tumarna ka mo ha, DTX 500 kag Mighty C. Las 6:48 sa aga. Balitang Sports. Chris Paul magahampang sa San Antonio Spurs. Kag K5 Arnold Suqueñas sa report. Natala na nga magapirma ang free agent point guard nga si Chris Paul sa San Antonio Spurs sa isa katuig nga kontrata nga nagabalor sa 11 milyones dolyares. Wala na sang may ginuya nga oras ang Spurs kag si Paul matapos ang ginpahibalo sang Golden State Warriors. Si Paul nga ginapa-wave nila ini. Si Paul nga nagaedad sang 39 anyos ang magahampang sa iya ika-20 nga NBA season sa idalom ni Coach Craig Popovich. Ini nga balita ginadulong sa inyo sang ginpabaskog nga Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C, hindi acidic
nagapabakod sa immune system, nagapasipat sang panulukan, mabakal sa mga butika sa Iloilo. Ini si K5 Arnold Cantores Soqueña. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Gusto mo mag-ayo? D3 Bio. Si Klay Thompson nagsaylo na sa Dallas Mavericks. Breaking news ini, sa balor nga $50 million ang offer. Klay Thompson nagbiya na sa Golden State Warriors and nagsaylo na sa Dallas Mavericks. Main kaupod na ni Luka Doncic. So si Klay Thompson will be leaving sa Warriors kag may bag-o na nga team. Congratulations Klay Thompson. And good morning sa kay Raljes Lego, Sir Elias Rodrigo Langusta. Gusto mo mag-ayo? Mag D3 Bio. Balitang Entertainment. Ang divorce na Carla Abellana kag Tom Rodriguez ginkilala sa korte sang Pilipinas. Ma'am Rachel Haka sa report. Kinbuyagag sa aktres nga si Carla Abellana, nabulagay na sila sa iya anay bana nga si Tom Rodriguez. Kaginahanglan nga recognize ng Philippine Court ang ila divorce. Suno kay Carla, wala na sila nagkaistoryahanay uko nakakitaay ni Tom. Kinpaatag man sini nga wala man siya sang dumot sa iya anay bana, kagtuman kalipot sang kabuhi para hindi makamove on. Madumduman nga nakasal sa Carla kag Tom sa Oktubre 2021 matapos ang 7 ka tuig nga relasyon. Ang ini nga balita ang ginadulog sa inyo sa DTX 500 Food Supplement. Agad nga malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kagiman pang sakit. Para look young, feel young, and stay young mga ka-K5. Para sa mga updated nga balita sa showbiz, magtutok lang diri sa Showbiz Balita. Ini si ka-K5 Rachel Kapilitan Haka. Para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Gusto mo nga healthy? Mag Mighty C. Gusto mo nga mag-ayo? Mag D3 Bio. Sir Jimmy Tabuyok sa Jimmy Store sa Tabukan, Mandurriao. Sa Barangay San Rafael, Mandurriao. Good morning, sir. Kag kay Sir Ariel Kapauan, mga tricycle driver sa San Rafael, Mandurriao. Kay Sir Ruben Gallego Tabuada sa Haro Big Market. Kay Sir Raymond Canaber and Ma'am Anan Tamayo. Good morning. Sa Verdejo Dental Clinic dira sa Tire City sa Ultrade sa Sambag Highway Haro. Good morning, Gerald Tanangonan, L&J Store. L&J Store sa Oton, gapamati sa K5, Sir Rodel Islais, gapangapena DTX Coffee Mix. Ang karavan buwas sa Sir Rodel makasugod 9:30, alas 9:30 sa aga buwas. Subong adlaw may big time gathering ang K5 supporters sa St. Clements Function Hall alas 9 sa aga pasaka subong adlaw kag may mga big time raffle prizes para sa mga Puma Lasakop diri sa ikatatlo ka tuig nga K5 anniversary. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Babayi sa New Zealand tuyo kasuhan ang iyang boyfriend. Sana all ng may boyfriend. Bangon wala siya gindulong sa airport. Ay, anong klase? Demandeng? Demandeng? Iway ka lang dulong, mareklamo ka. Gani man. Sobra bla ka, kwan bla ka, bosar. Iway paganik mo makasal. Aki ko yaman. Hindi ko makik ka. Pamatianta si Mang Kanor. Hanggang saan aabot ang tampo mo? Buhari ho portihan ni natabo dito sa bahay sa New Zealand ho. Bangod, isa ka babae ang tuyo iyang magpasaka sa kaso. Batok sa iya sini nga boyfriend. Bala nyo kung ano ang rason. Matapos nga wala ini gindulong sa airport. Ayabaw. Ini ang rason kung nga away sa nagkahingabot sa iya nga flight nga nagresulta man sa dugang pasinising gasto ti amon lang ka akig sang babae.
lagi. Base sa mga dokumento nga ginpagawa sa New Zealand Disputes Tribunal nga nag-resolve sa mga small claims tubtob NZ. Tubtob ga bogit pabayad sa sang $30,000. Ginpangabay sa babae ang iyang boyfriend sa sulod na sang masobra 6 katuig nga idulong siya sa airport kag nagapasugot man ini. Dugang pa nga nagpasugot man ang lalaki nga ini ang mag-aatipan sa iya mga ido samtang wala siya. Bagod sa natabo, ginbrikan sa mga babae ang iya boyfriend kag hindi lang inagid pasakaan pa sang reklamo sa tribunal sa tuyo nga bayaran sa sini kag tuyo nga maulian sa iya nga boyfriend ang mga nagastoya kay bangod nga wala sa gindulong. Pupurdihan din nga klases babae migo mo gida. Sige mga ka-K5 agli di ka D3 Bio may vitamin D3 virgin coconut oil ginapatay ang bakterya kag viruses nga hali sa aton nga mga kalawasan. Ubot rang kaso sipon gusto mo mag-ayo D3 Bio Salon Your Honor ini sa gyapon si Magkanor para sa kampyon nga mga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Sa imong flawless nga panit magpanghabon DTX Beauty Soap kag para wala sang angsod Clinica Deo Fresh. Blessed morning, Sir George Diocampo. Sir George sa Anaro Subdivision Mandurriao. Blessed morning sa Diocampo family. Kay Ma'am Sinaida Cao Manican. Sir Ben Hermano. Kay Sir Joel Hechanova. Kay Ma'am Imelda Hechanova sa Diyos Lutong Bahay. Gerald Tanangonan. Rodel Islais. Pastor Bobby Iriman and Manang Mimi Catalunya Iriman sa Taft Tapas Capiz, RC Rizares, kay Ma'am Carla Perez sa Puerto Real Subdivision kag sa Mega World, thank you. Sa L&J Store sa Oton kay Sir Gerald Tanangonan, salamat sa pagpamati. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Sir Eden Celorio and Ma'am Anali Salvadico Celorio sa Celorio's Frozen Foods sa Santo Domingo Arevalo, salamat sa pagpamati. Lasay 54 sa aga Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning Newscast. Martes, July 2, 2024. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Magpamati sa Health Alert with Dr. Ramel Itanguy. Tapos lanon nga mga health and wellness tips para sa imo kag sa aton tanan. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.